Serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:39. Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alagad. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Miyerkules, pizza 22 na, bulan sang Enero tuig 2020. Action Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati, iliwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, nasyonal, blatter entry, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras, mga isyu diri lang sa Action Reports first portion. Action Radio. Pila sang aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sang aton mga balita lokal, listahan sa mga naatrasar nga proyekto kag kontraktor sini ginsumiter na kay Vice Governor Ferrer. Mayor Bing, ginakabig premature ang palayag ni Espinido nga kulang ang suporta sang LGO sa anti-drug campaign. Magabyan patay matapos nagbunggo sa truck ang ilang motorsiklo sa siyudad sang Silay. Barangay Banago, Kagawad Bantigi, nagpasalamat kay Lieutenant Colonel Espinido. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga. Nag-isyu na sang show cause order ang Department of Interior and Local Government batok sa mga lokal nga mga opisyal magapamilit nga maghatag sang window hours sa mga taal evacuees nga handom, magkuha sa ila gamit kag mapakaon ang ila kasapatan sa mga lugar malapit sa danger zone. Suno kay DILG Calabarzon Director Elias Fernandez, obligasyon sa mga lokal nga opisyal nga ipahangop sa pumuluyo ang peligro nga mahimo idulot sa tion nga magpakatiga ang mga ini kag hindi magsunod sa direktiba sang ahensya. Sa nahibalan, nagapamilit ang pumuluyo nga magbalik para mapakaon ang kasapatan. Ang iban para makuha ang kasapatan nga ibaligya para nga may kwarta pa sila sang sa mapatay na lang nga ibilin didto malapit sa naglupok nga bulkan Taal. May ara ginapahanugutan, may ara sikrito nagapanago nga makalusot gid nga makapauli sa ila puluyan. Ang hando mo lang sa aton gobyerno nga ang inyo nga kaluwasan pananglitan wala man naton ginapangayo nga ato kamo didto malapit sa bulkan kag magurob kag gulpi lang maglupok mabutang sa delikado ang inyo kabuhi. Inapapili ang iban, pili ka. Sapat mo, gamit mo, o kon kabuhi mo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:42 na. Good morning, anay. Sa aton mga plantador, gamay kagdalag ko, are ang duga nga pamaagi sa pagpatinad ninyo sa inyo patubasang tubo. Magpili kamo sang baridad nga may mataas ga patubas. Siguruha, libre sa hilamon ang inyo tanom nga tubo. Abunuhan ninyo sa sulod sang 35 tubtob, 45 dias. Kada ektarya, apply kamo anom kabag nga unique complete fertilizer, kag 2 kabag sang urea. Dipi garantisado, kag dalag ko ang puno. Dugay magpalay ang pagkalagtom sang tubo. Nga unique complete fertilizer gid ang dapat gamiton. Tungod ang unique nga abono, may nitrogen para patambok, may phosphorus para pagipi, kag pagdalag ko sang puno, potash para patamis, sulfur, magnesium, calcium, solusyon sa lamgod o kon acidic na nga duta. Ipaluap ninyo sang anom kabag nga unique kag 2 kabag sang urea antes magsira ini. Magaresulta sang mataas nga tonelada kag matamis nga patubas. Mag-unique complete fertilizer na para sa mainuswagon nga panubason.
ang unique complete sarang mabakal sa inyo suki nga balaligyan. Sa dugang nga kasayuran, makigangot lang kay Rooney Diamante, cell number 0930-663-7204. Unique complete sabat sa manubo nga panubason. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:44 na. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulod man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakulod saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Patayon aksyon radyo. Magkulunod kag negosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sansan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalap na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo,
Ipa-action mo! Importante ng mga pahibalo. Ipa-action mo! May dapat pahibaloon. Ipa-action mo! Mga panawagan kag pagpahibalo. Diri ka mo. Ipa-action mo! Ipa-action mo! Una sa balita. Una sa aksyon. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. 51 na. Good morning sa bilog nga Dakbanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sa Negros Occidental sa mga merkado. Morning. Masyado katugnaw sang kaagahon. Posible nagakatunaw ng yelo sa China kag Siberia. Paguyop sa ngangin pakadto sa pungsod Pilipinas, nagatuga ilisang tuman katugnaw nga paguyop sa ngangin. Pero ang aton patrol, matugnaw ang panahon, padayo nagalagulad sa pila ka mga merkado sa Dakbanwa sa Bacolod agon magdulong lang sa nagapanguna nga presyo, sa nagapanguna man nga balaklon sa merkado. Plus kung may ara gid man, pila ka mga insidente kag aksidente may mo nagluntad man sa bilog nga probinsya sa sulod sang 24 oras. Balita sa patrol. Upod kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin! Action Fred, good morning. Matugnaw nga kaagahon sa imong aksyon. Pasyado katugnaw, no? Grabe, huyop sa ngangin. Oo, grabe gidya ang huyop sang hangin. Ang huyop sang hangin, muli ang makasuling ka ba? Oo, nami barikutot ba? Baba. Barikutot na magluwas ng barikutot. Kung bugtaw ka lagi, di mga pila lang, no? Para makapailit-ilit jutay, no? Sa tiyan. Sa piyak sini Action Fred, tugnaw kasama. Kunti, butsing ganon, mamadlos ang hangin, no? Sa area, sa ukon sa mga kadagatan, that is why subong Action Fred, kapon, kunti nagparato tong isda. Subong ya, medyo nagmahal kayo ang jutay katama ang subong, no? Sang isda, diri sa Burgos Public Market. Unahon ta sa kay Dailani, ang salmonite ta Dailan, tagpila subong? 180. 180. Available sa imo subong, Bangros, musta subong, ang Bangros subong? Taas gid 200. Oo, taas gid Action Fred, 200. Regular nga size, no? Sang bangros, pero may sa piakto sa bipit, ang bangros nga dalagko niya is 220. So nagtalbo Action Fred, no? Ang presyo. Matamat kita. Sir Alvin? Yes, sir. Ang bunlis yung nga bangros. Ang boneless nga bangros, nakalabay kita sa piyak, no? Mamangkot ang balik Action Fred kung pares diri sa kay kung boneless man siya, kung pila ang boneless nga bangros. Si Sir kung magpa-boneless ang bangros tagpila. Naginti ang bilog sa boneless. Boneless. Kung halimbawa ang presyo sa bangros mo
200, pilan tupaan sini? 215. 215. Aksyon na Fred, no? Tag 15 gali ang bilog. Tang Bangros may... So kung magbakal ka Bangros primera klase lagko, magpabunles ka bayad ka 15 pesos. Yes, aksyon na Fred, no? Bayad ka 15 pesos. Magluwas na sa kay Dudong, 220, ado sa 15 limbawa, magpaboneless. Pero direction Fred, available man, o gagmay lang galing nga mga, at Bangros, no? Bilang gagmay taning Bangros, pet? 130 lang. 130 lang. Mayo pa ni Action Fred, no? Pero daw si Milya, balakal ng taon Action Fred. Pero 130 ang presyo. May bulaw sa kay ungi. Bulaw ni ningi, no? Tag pila subong ang bulaw tangi? 260. 260 Action of Fred, no? 260 ang bulaw. Diri kita naman sa kay Maymay, ang available lang kay Maymay sa Action Fred, duha ka klase. Ang lubo-lubo nga pino, kag lubo-lubo nga bahol. O, ang lubo-lubo nga pino mo, friend, pila? 140. 140 ang bahol ya. Parehas lang. Parehas lang sila. Amo lang na available lang. Ano kina rason nga medyo tayo gidya ang isda subong? Ba sila ay naman garo chimpo, amo ning gagulpido lang isda. Oo. Sige, si Maymay to Action Fred, no? Katuan ta naman bigay. May sa panalag ko, ang available subong, tabas. Available ang tabas. Ay tangigiman. Actually, Ben, Yes, sir. may bukaw-bukaw da. Ang bukaw-bukaw yes, Action Fred. Kagina sa kay Kwan, ang bukaw-bukaw dito sa kay Bibit, kabalo ka, gintimbrihan lang ta, sir, tayo ang bukaw-bukaw, kabalo kang pila subong bukaw-bukaw. 380. Ay, pirtik mahalaw. Mahal, naglikot tayo ang bukaw-bukaw, makuha mo lang 200 nagligad. Kay ang banyera Action Fred, isa ka banyera turo sa iya, kadalagan almost 8,000. That is why sila niya, para magkabawi kita so sa iya, ang biligi just 380. Hindi lang nga 380 ang bilis ng bukaw-bukaw Action Fred, nalakip na diri ang lagaw. Ang lagaw Action Fred is 380 man. Ang pasayan gani, ang gagmay ng kinipasayan Action Fred, ang bilis subong is tag 200 kada kilo. Ay, ang daw na limitan kung magkaon bukaw-bukaw karong aga, isugba mo bala? Yes, so... Sa kanamit daw pura lang unod. Oo, puro lang unod na ang kolorya, pula pa, no? Ang iya sining pulor sang iya sining panit, tapos dako pa dako isa Action na Fred, no? That is why nagmahal pag isa. And even ang lagaw subong, dagko ang supply way gagmay, dabalang mga dagko na gin, that is why 380. And ang pasayan 200. Gagmay ni siya nga supply sang pasayan ng Sir Fred. Subong sinig was-was man na, was-was ga panit sang tabas, no? Si Nini. Tagpila ang tabas tasbong? 180 gyapon. 180. At least, iniya maintain ang presyo sang tabas. Panalagko ta subong Action Fred, o tangigi, ang presyo pila? 400. 400, 400. Steady kahapon nga adlaw mo ning presyo niya. Blue Marlin ning pula nga palit, no? Ano to? Tuna. O tag pilang tuna? 400. 400. So, amo ni si Action na Fred, no? Ang available subong. Kay istorya man kami kagina, sinili pa to Action Fred. Aga pa nag-offer na sang kape siling ko. Ara na saga pa? Yes, Action Fred, no? Aga pa siling niya. Pangapilian na siling ko. Unahon ta na yung obligasyon. Pero siling niya, antes ka magbalik di, preparado na ang kape. Thank you gid, no, kay Sir Nini Pato. And ang supply sunod diri kay Sir Ruben Casipi, ang presyo supply sang isda nagikan sa hinubaan ng panalagko, gikan naman sa Banwa, or rather sa sitio Sibukaw, Barangay Banago, ang mga supply sang isda. Medyo way pa nakaabot Action Fred ang iya sang taga Valladolid, Tabaw Valladolid nga isda. That is why ang presyo subong sang isda medyo nagsaka gid. So para Action na Fred, amo nga pinaka-latest. By the way, gin-check ta ang Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital Action Fred. Wala gid, no, sa mga medyo matawhay abi, wala sa mga dalagko nga aksidente o insidente nga gindadangat dili sa Regional Hospital. Magluwas lang sa mga
may mga balatian nga nakaangkon nga naangkon sa ila sila. Mayong balita na. Yes, Ang Butsilingon, wala sila natabo nga mga insidente kag aksidente. yes, sir. Wala gid sa may aksidente kag insidente nagluntad. Bisan kahapon nga adlaw atong pagpadulong naton sa Bacolod Traffic Authority Office. Ang na-record nila may vehicular accident pero wala sang injury. Kalabanan mga nagkalabungguan na lamang sang salakyan, iray lang sang salakyan pero unlike nagligad to nga adlaw, may mga aksidente sa mga motorsiklo. Sa mga action pwede, ang balita gikan sa ang presyo sa merkado. Sa aton pinalangga nga mga tagpalamati hindi gid magkalipat nga ang Santon Plus Herbal Capsule kag may TC isa ini kada best nga kombinasyon sa ikaayong lakas. Ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, pangot kita sa takna las 5. Padayon ang libre nga medical check-up, libre nga konsultasyon sa Life Extension Clinic. Alas 9 ang aga tubtob, alas 3 ang takna sa hapon. Komportable matinlo ang Life Extension Clinic. Sigurado, maserbisyuhan kamo. Bakal kamo sa ila produkto nga halin pa sa Amerika. Mabakal sa Life Extension Clinic ang pinakasikat, pinakamapatihan nga vitamin hormone. Ang vitamin hormone nga rekomendado sa mga medical doctor. Basta gani ginarekomendar sa mga medical doctor, ang Butsilingon maayo klase na. Kay bisan sa Amerika, kagaiping nga kapugsuran, ang panawag sini Super Life Extension Vitamin D3. Nagakakasabalatian nga nagtapik sa aton kalawasan. Ang Life Extension Vitamin D3 mabakal na sa tanan nga sanga sang Sincer Drugstore, Negros Grace Pharmacy, kagalos tanan nga butika sa bilog nga Negros. Dire sa Bacolod, ang Life Extension Clinic aralang sa G.E. Esteban Building, Dalan Lacson, kilid lang sa opisina sang DHL. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:01. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. This time. Ikaw na ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala, inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong pamatian.
Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Balita naton sa Kapitolyo, listahan sa mga naatrasar nga proyekto kag kontraktor sini ginsumiter na kay Vice Governor Ferrer. Balita Kapitolyo. Detalye sini upon ti Aksyon Marlon Hinubia. Aksyon Marlon, please go ahead. Ginatun-anan ni Negros Occidental Vice Governor Jeffrey Ferrer ang listahan. Naging sumiter ni Provincial Engineer Ernie Mapa listahan angot sa mga proyekto kag kontraktor sini nga medyo may problema nga na-eksperyensahan kung pag 2 months ang date of completion ang paghahambalan. Suro kay Ferrer tuyo lamang niya nga mangin transparent ang dalagan sa panggobyerno sa karon. Sa idalom sang iya sa nga partner nga si Governor Eugenio Jose Bong Lacson. Dali man ginmuno ni Ferrer ang iya sa nga pagtinguha nga marisolbar ang problema nga gipadangat man sa iya sang pila ka mga supplier nga nagreklamo angot sa atrasado nga bayad sang gobyerno provincial. Yari si Vice Governor Jeffrey Ferrer. So maybe kung may reklamo kung sa wala, it's a management na procedure na i-look up naman. So plus sa inyo kung may manugid ka mo sa aton, may mahambal, kung di gina-check naman. Maski isa lang na saya kay itagaan taksyon. So kung si Gob, may procedure man sa nga iya, but there's no way man duro problema na. Ang kaaksyon nyo gikan sa Kapitolyo, aksyon na Marlon Hudaboya, una sa balita. Una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 5:06. Nakabakal na kamo habon, 100% natural habon, wala sa ginsimpon nga kimikal habon, puro-puro, kag hindi makahalit sa panit. Amo ini siya ang calls pa. Ang iba naton nga mga utob ng kapoy, stress, nagakorinot ang panit, gamit kamo, Santon Plus Herba nga habon. Kay hindi sini magkorinot ang inyo sini nga panit. Para sa hubing kag presko nga kotes, Santon Plus Herbal Soap kita. Healthy beauty, affordable pang presyo. Mabakal na sa mga butika. Gusto nyo magpino ang kotes ka magubing tulokon, Santon Plus Herba nga habon ang gamiton. Ang Santon Plus Herba nga habon mabakal na pagi sa online kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo ka mga puluyan pagi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusuganyan Facebook page. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:08 na standby. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery First Draw. Una nga bula 1631. Una nga bula resulta 16 kag 31. Second draw, ikadua nga bula 320. Ikadua nga bula resulta 3 kag 20. Third draw, ikatatlo nga bula 2236. Ikatatlo nga bula resulta 22 kag 36. Mabalik kami pagkatapos ining 5 minutos na paid program. Standby.
nga pamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Samsan anong ang kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Ipa-action mo! Importante ng mga pahibalo. Ipa-action mo! May dapat pahibaloon. Ipa-action! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:15 na. Ari ang Sabato, sining padayon bala nga daw naganubo ang binaklanay sa gumay, kinanglan dako ang aton produksyon gamit kamo unit complete
fertilizer kay pinasaya ini nga abono may nitrogen para patambok, phosphorus para pagipi kag pabaskog sang puno, potash para patinggas, sulfur, magnesium, calcium, solusyon para sa lamgod o kon acidic nga duta kag mga trace element. Mag-apply lang sang 3 kasako sang unique complete fertilizer kag isa ka urea kada ektarya, gipi garantisado kadugay magpalay ang pagkalagtom sang dahon sang umay. Ipaluap ninyo sang 3 ka unique complete kag isa ka sulpato sa kada ektarya sa top dress nga magaresulta sang malaba nga uhay kag tinggas nga pinasi, magaresulta sang dako nga produksyon. Gusto nyo pagbag-o kag pagtinad nga pagpanguma, magbag-o na kamo gamit na sa unique complete fertilizer. Ang unique complete sarang babakal dira lang sa mga balaligyaan sa palibot sang probinsya sang Negros Occidental. Sa dugang nga kasayuran, makikangot lang kay Rooney Diamante, cell number 0930-663-7204. Unique complete sabat sa manubo nga panubason. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:16 na dire kita. Mag-abyan patay matapos nagbunggo sa truck ang ilang motorsiklo sa siyudad sang Silay. Si Aksyon Edin Aboso may report. Aksyon Edin, please go ahead. May ngag-action Fred, patay ang duha ka mag-abyan matapos nagbunggo ang ginasakyan nga motorsiklo sa nakapark nga truck las 7:45 sang gabi Enero 20 sa Hacienda Makina, Barangay Rizal, siyudad sang Silay. Ang mga napatay ang ginkilala sa ilanan day Roger De Ligiro, driver sang motorsiklo, kag Lito Peligro, backrider, tanan residente sang siyudad sang Silay. Suno kay Major Rolly Pondivilla, hepe sang Silay PNP. Padulong sa Barangay E. Lopez sa among nga syudad ang duha, bangod tuyo nga idulong ni De Ligiro si Peligro. Dugang pa pag-abot sa lugar sang aksidente, sa pihak nga may warning device ang truck, nabunggo sang motorsiklo ang nakapark nga truck nga among gintunaan sang ila kamatayon. Suno kay Pondivilla, posible impluensyado sang makahulubog nga ilimnon ang mga biktima, bangod na recover pa ang botelya sang Red Horse sa lugar sang aksidente. Balita halin sa Nokpo ang ka-aksyon niyo. Aksyon Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:18 na, kapi-kapi tanaya. Dr. Alfred's Green Coffee with Stevia Extract. Kula niya kalamay, natural sweetener para sa may mga diabetes. Pwede sa mga tigulang, ginikanan, kag kabataan. Kaya gintunan gini sa mga scientifico dito sa Amerika na diskubrihan nga kung berde pa ang kape, puwerte ka powerful sa iya natural antioxidant. Amo ini ang Dr. Alfred's Green Coffee. Ginhimo sa Priska, mataas kalidad nga organic green coffee beans, may liso sang mangustin. Loaded ini sang phytonutrients, ang panawag sa iya natural colon cleanser. Kamay ara kita utod tag 3 kadlaw sang Sincer Drugstore, Wakong Chinese Drugstore, Consuelo Drugstore, Church and Orway, sa 2nd floor sang Lopez Araneta, kag tanan nga drugstore malapit sa inyo lugar. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:19 na. Resulta sang luto pagkatapos sang mga ini. This
sanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:22 na. Santon Plus Herbal Oil, ang balanyos nga may antibiotic properties, may kombinasyon sang madamo nga erba. Ang pagbulubaylo sa panahon, ang matugnaw nga huyop sang hangin, kinanglanon naton ang maayong inugbanyos para sa palanakit, sang aton kalutalutahan, kung kaysa gabutod ang tiyan sang kabataan, sakit yan, sakit puson, bakal kita Santon Plus Herbal Oil. Maayo ini siya nga inugbanyos sa tion sa inyo pagkinanglan kag emergency, inyo gid ini mapuslan. Ang Santon Plus Herbal Oil pwede na mabakal pagi sa online kag pwede ma-deliver sa tagsan nyo kapuluyan pagi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusuganyan Facebook page. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:24 na. Standby. Iyari na ang Lotto Result. Resulta sang luto, tatlong resulta, unahon ta 658, dako-dako ng jackpot, 136 milyones, 136 million, kombinasyon in any order, 27, 50, 42, 52, 15, 34. Resulta sang 658, 27, 50, 42, 52, 15, kag 34. Sa ilo kita 649, ang jackpot 40 million, 40 milyones. Resulta in any order, 22, 45, 46, 21, 41. Resulta sang 649, 22, 45, 46, 21, 40 tag 1. Sa ilo kita 642, ang jackpot 8 milyones, 8 million. Kombinasyon in any order, 7, 9, 11, 37, 19, 36. Resulta sa 642, 7, 9, 11, 37, 19, kag 36. Mabalik kami
pagkatapos sang 5 minutos nga paid program. Standby. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sansan anong nagkahintangan. Responsable na pagbalita,
kita, Santon Plus Herbal Capsule. Ano ini siya? Amo ini siya ang nagatunaw sa mga bukol nga nagatubo sa aton lawas. Hindi nyo pagpadugaya, base mangin malignan pa ina. Kaya ini mga goiter, bukol sa baga, tumor, arthritis, kag iban pa, sang una ginapaoperahan ini. Ang pag-opera, wala iya problema, okay man. O galing may agi, may pilas, may pinalian, pero kung luyag nyo, nga ang magtubo nga bukol sa lawas, tunawon lang. Wala iagi, wala pilas, wala pinalian, gamit kamo Santon Plus Herbal Capsule. Number 1, ini siya nga magpatunaw sa mga bukol nga nagatubo sa aton lawas. Mas mabaskog pagid kung ang Santon Plus Herbal Capsule i-kombinar nyo sa Mighty C. 2-in-1, batok sa pamalatian. Ang Santon Plus Herbal Capsule mabakal na pagi sa online kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo kapuluyan pagi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusuganyan Facebook page. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:32 na. Dire kita, balita naton sa City Hall. Si Mayor Bing, ginakabig niya premature ang palayag ni Espinido nga kulang ang suporta sang LGO sa anti-drug campaign. Balita City Hall. Detalye sinupod kay Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale, please go ahead. Mayong aga, Action Fred, ginakabig ni Bacolod Mayor Vilio Leonardia nga premature anangin palayag ni Lieutenant Colonel Jove Espinido nga kulang ang logistical support sang lokal nga gobyerno sang Bacolod sa anti-drug campaign sang Bacolod City Police Office. Ginpahayag ni Leonardia nga premature ang palayag ni Espinido bangod wala pa man sila nakaistoryahanay nga duwa. Ginpahayag man sang alkalde nga kabahin man sa anti-drug campaign sang Bacolod ining pagtukod sang balay silangan kag pinakauna nga Bacolod Drug Rehabilitation Center sa Barangay Alihis. Tunod sa alkalde, ang syudad ang nagahatag man sang malapit tunga sa milyon ka pesos sa kada bulan para sa gasolina sa kapolisan. Ginpahayag man sang alkalde nga posible mayara sa kaugalingon nga basihan sa Espinido nga wala sila nakahibalo, rason nga iya sini ginaragway ang syudad bilang Shabulay's City. Well, that is premature to say that, no? Because wala pa man kami gani ka istoryahanay. If you talk about local government's attention to illegal drugs, we are one of the few gani nga gasto ya gidako ang ilang atong rehabilitation center, but part of the anti-drug campaign. Nabatian si Bacolod Mayor Evelio Leonardia. Sa mga bagong gid lamang bugtaw kag luyag magpangape, aton gina-recommend ang Life Extension Coffee Mix. Bawat ang Life Extension Coffee Mix sa mayara sang Rashi Mushroom Extract, Mangosteen Fruit Extract plus Vitamin D3. Kada aga mga kaaksyon, ugaliya ang pag-inom sang pinakaunang kape nga mayara sang Vitamin D3. Mabakal sa Life Extension Clinic sa JA7 Building, Lacson City, Bacolod City, kag sa mga butika. Basta kape, mag Life Extension Coffee Mix na with Vitamin D3 na kita. Ang ka-action nyo sa Bacolod City Government Center. Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:34 na. Mighty C ang alkaline nga vitamin C. Ini balang matugnaw nga panahon, kulo kambyok, isa init, gulpi matugnaw, kundi bakod lawas mo sini. Kung hindi mabakod immune system mo, dako-dako nga duta lang tingki, trangkaso, ubo, sipon, ilanat allergy, kag iban pa nga pamalatian. So, kinalan mabakod ang atong lawas sa pagkulokambyo sang panahon. Gamit kita Mighty C ang alkaline nga vitamin C. Amo ni siya nagapabakod sa inyo immune system, gumawa nagapabakod sa inyo lawas. So, kung gusto nyo nga mapag-on kita, sa anuman nga klase panahon, mag-Mighty C kamo, ang alkaline nga vitamin C. Mas mabaskog pagid kung ang Mighty C ikombinar nyo sa Santon Plus Herbal Capsule. Kaya wala ni kabulag ang duwa gaopod permi. 2-in-1 batok sa pamalatian. Ang Mighty C mabakal na pagi sa online kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo kapuluyan pagi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusuganyan Facebook page. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:35 na. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini.
Agapasimbangwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga Tingala ko nga pag-abot ko, liko kadamo niyaw. May mga salad, spaghetti, lechon manok, agapal, liko ti ano taniman? Mangkot ko. Ay, sili niya, lipat ka? Birthday subong ni Action Boy Duran? Pwerte man si Action Boy ba? Pare boy, thank you, Gid. Mau pwerte. Aga pagagutok na lamisa, sa pagkaon. Salamat, Gid. Busog kami, aga pa. Sa kaadlawan, kita ko na sa portahan, Happy 22 pa lang. Pare boy, 22. Pwerte ang kaadlawan mo ba? Pwerte. Tingala ko may kanter sa dalawang kay. Pwerte nga pagkaon, gidulong ni aga pa. Puno na pagkaon ang Aksyon Radio. Happy birthday, Gid! Kay Action Boy Duran. Salamat, Gid, sa tanan nga pagkaon nga gindulong mo karon nga kaagahon. Mabalik kami pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Ang inyong mabatian, isa ka binayaran nga programa kung ano man ang ginhambang. Agapasimbangwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radio, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Pagkulong nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat
sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano ang kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil nga ipanaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:44 na. Diri kita, Barangay Banago, Kagawad, Bantigi, nagpasalamat kay Lieutenant Colonel Espinido. Detalye sini, upod kay Aksyon Brian Morden. Aksyon Brian, please go ahead. Mga aksyon Fred, ginkalipay gid ni Banago Barangay Kagawad Jose Jesse Bantigue ang ginhimo ni Lieutenant Colonel Joby Espinido nga nagpatigayon sang pamulong-pulong didto sa Barangay Banago kahapon nga adlaw. Sunod kay Bantigue aksyon na Fred, dako gid ang bulig hangod nga mahangpan sang publiko ang buot silingon sang pulis nga maguntat na kung illegal nga droga ang paghahambalan. Ginpasalamatan man sini ang pumuluyo nga nagtambong didto kag nagalaom ini siyang dako gid ang pagbag-o sa Barangay Banago sa palabuton bangod sa mga ginpalayag ni Espinido at ubang mismo sang publiko action Fred. Madumduman nga pag-abot din ni Espinido sa nagligan nga semana halin sa bakasyon. Nagpatigayon siya sang buy-bust operation sa Banago. Nakakuha sang lapit tunga sa milyon. Kag kahapon sang aga, anti sang pulong-pulong niya, nagpatigayon naman siya sang buy-bust operation kag may 3 nga nagkadakpa naman. Action Fred. Inang balita, ini Section Brian Morden nag-report una sa balita na saksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:46. Mga blatter entre pagkatapos ini.
ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negosanon, inyong pamatian. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:49 na, dire kita. Pipila ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sang aton kapulisan. Balita sa pato. Upod kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Action Fred sa police station number 4, 23 anyos nga lalaki biktima sang laglag barya sa dalan sang Burgos Extension, Barangay Villamonte. Tagreklamo diriging kilala kay Alan Sarzuelo Jr. Nagapuyo ni siya sa Barangay Refugio, Banwa sang Calatrava. Now sa aligasyon sang tagreklamo, sakay ni siya sa salakyan di pasahay going Fortune Town na area apang pag-abot sa may Burgos Extension. Isa ka wala makilala nga persona ang naglaglag sang barya Action Ped piso. Asos kay gingkuha sining tagreklamo kag ginhatag sa tag-iyabi. Sos likom gali sa ihibalo sang tagreklamo nga may ara pa isa ka lalaki nga wala man makilala nga lalaki abiyaras tupadya amo ang nagmaniyar kuha sang cellphone sa iya sining bulsa balor ang cellphone sunod sa tagreklamo balor 6,990. Aksyon Alvin. Yes sir. Di blang mga laglag baryane, kung may madagdag da, nami matani puluton. Pero kung mag-amo man nag-style, kada may mahulog nga kwata baida. Oh, no? Malinagabong mo na sa baida. Gani Total man. mo man ang style na subong, nabinigay kong gutok ba o nung kagid na magpulot-pulot ka. Yes, action na Fred. No? Budlay man ko kaysa maging gentleman, no? Kapin pagid kong duloy hatag mo ang nadagdag nga barya. Pero way kakabalo gali nga may kamaniyar. Especially kung taga-probinsya, pares ang siningatag reklamo taga-Calatrava. Asos kay na biktima sang laglag barya. Basta gutok ka sa lakyan, never get. No? Basta gagutok ka ni kadoga disuganay, ang salakyan, ano pa na magrilagabong nga kwarta? Baida! Oo, amo dang gawin importante da kay budlay kay basin ba na mabiktima man na bayda mahambal yang nga tao niyo do hindi man in gentleman gentleman basin tupad ko ni kawatan. Anyway, action na Fred samtag sa police station number 5 wanted sang kasuguan ang gindakop man no, sa mga kapulisan matapos ginserbihan sang mandamiento di aresto ang suspect na reaction Fred kilala kay Romy Suogon. Nagapuyo ni siya sa Bantog, Barangay Alangilan sa siyudad San Bacolod din sunod diri. Kaya Police Staff Sergeant Limuel Ginanaw ang warranted sa PINA officer sa Police Station number 5. Ining si Sogon ang tigayon mga nadakpan sa mga kapulisan sa dito sa area sang Purok 1 Barangay Granada matapos ginserbe sa iya ining mandamiento de aresto sa kaso nga violation sang RA 9165 ukon ng pagbaligya sang illegal nga droga. Ara naman. Ara naman action Fred yon ti dakpan man siya kay ginsibrihan pa sang warrant of arrest kay nga warrant of arrest action Fred ang gin issue ni Judge Fernando Ilumba. Ang presiding judge sang RTC Branch 42 napitsahan December 9 of 2019. Makatol gining ulo ni Espinido dis Bacolod. Puerte. Amo ning pandamya. Sige blagyanay. Kani man kahapon to sa pagpamulong-pulong niya to kahapon action Fred sa area sang Sibukaw Barangay Banago.
Grabe, nagadyang pangabay niya, buligan yung pulis, buligan nyo ko para mauntatang baligaan na isang illegal nga droga. So, sa station number 1, action na Fred, ang update to bala sa 18 kay plastic sachets ang ginasuspitsuhan daya nga dahon sa marijuana. In turnover na sa mga kapulisan sa PNP Crime Laboratory dito sa Negros Occidental Police Provincial Office ining 18 ka self-sealing transparent plastic sachet sang ginasuspitsuhan daya nga dahon sa marijuana matapos nga nakita ni isang gwardiya kahapon sa gwa sang perimeter area sang South Mall parking area sa SM Abi dala sa may dalan sang Luzuriaga Barangay 13. Daw sunod diri kay Police Major Jobil Sedel ang tagpamuno mismo sa police station number 1 nagpadulong sa ila opisina ining si security guard Jayron Magbanwa kag nag-inform mahanugod sa bag-abing yaras kilid sandalan kag ara sa may area sang Luzuriaga that is why isang ginusisa ini ni Police Chief Master Sergeant Jim Velasco. Ang bag dito na diskobrehan action Fred 18 kapiraso sang self-sealing transparent plastic sachet sang suspected dried marijuana leaves diin ginapatihan ini sa ni Jim Velasco o ni staff sa Police Chief Master Sergeant Velasco nga ginbilin ini sang wala makilala nga persona. Balita, report sang patrol ang ka-aksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 5:54. Mabalik kami pagkatapos ini. Ikaw na ginapamatian namon ginasanligan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaom kag kasanag Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton Mga balita ang dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo Salamat kisa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginadampingan Padayon Aksyon radyo Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw
sa pagtuhaw sa bituon. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Philippine Standard Time, las 5:58 na. Standby na sa aton aksyon balitang bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita sa Birthday Boy, Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salaga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod,